Kaina, ang report may duha ka mga vendors nga nabiktima sang fake nga 500 peso bill kag tiinigin palabot na ni kay Mayor Albi. Si Mayor gani nagbando naman sa BCBO, dapat tap na on ini nga modos. Pero sa imo Sir Jojo bilang presidente sang Vendors Association sa malawig-lawig naman nga mga panahon, may mga report man sang una Sir Jo nga ginapalabot si imo nga may nagkakabiktima gid man sang fake nga kwarta dara ang mga vendors sa Libertad. Actually, aksyon na Marlon, no? Since kadugayon na namon sa Libertad, may ara gid man, no? May ara gid man ng may ara gid sila naka-encounter ng mga vendors, ng mga fake. But now, no, this is alarming na, no, sa mga aton mga vendors nga natabo this time, no, sa aton manda sa fish section. So as I said, nga siling ko sila aware lang ta kag tandaan tagid ang ginabaton ta bala nga kwarta fake or original, no. So what I say, no, nga hindi ba lang mga kita bisan ano kita ka sakuon kay kung kisa bala damo sila customer kaya sa sobra nilang kasako hindi nila maimbitar, no, nga may ara gid nga makalusot gid. Yes. But siling ko aware ta, no, be careful lang ta kay amo na ni nagkalatabo sa aton, so aware lang ta, no, amo na sa action Marlon ang advice ko sa ila. Yes, but sa imo observation Sergio, anong masami nga nagakabiktima man tigulang or bisan huben kag pamatanon nga kabiktima man dira sa merkado? That's correct. Damo dito, damo diri sang mga salisi nga mga incident, like example, no, sa diri sa isdaan, sa karnihan, kung kisa ara gidyaga kalatabo bala nga salisian ka. Ang mga senaryo kung kisa bala nakita na sang mga mga sindikato, makita nila nga do kasako sa imo, amo na ang ila pagpenetrate. So that's why nga ako nang advice ila nga please, no, aware lang ta kung kwarta gani ginabaton ta, so see to it nga i-check on tagid, no, ang ano bisan ano ta kasako, i-check on ta ang fake siguro kabalo naman ka muna. Kaya sa akon gani naka-notice ko nga amon gani ginakumos lang nga namon mabalaan mong fake kag hindi fake, no, nga kwarta. Di amo na be aware lang ta nga dutay ba lang nga knowledge, no, sa aton ng mga vendor na to educate that about the incident, no, aware lang ta. Okay, so far may nagasulod din nga mga pangayaw nga muna ngila nga mga senaryo. So aware lang ta amo na ang mga akon niya mga advice sa ila. Yes, ang Bangko Sentral ng Pilipinas, Sergio, sa ako ni baluan na may ginapatigayon man kung kaisa nga pulong-pulong mula sa mga negosyante kung paano madali nga ma-determine ang peke kag authentic nga kwarta. Ano to sa inyong association, nakaagi naman kamo ni Sergio nga daw naka-meeting sa inyong BSP para nga magpatagayon sa saning pagpahibalo? So far sa akon sa kadugayon na namon daway gid ang Central Bank, no, mga nga nag-educate or nag-orient sa mga vendors daw wala gid. Pero kami kay because nga nakita na namon sa ining incident, so aware lang kami kag medyo tay nga knowledge kung fake kag ang original nga kwarta. So aware lang ta kay about this ang mga sindikato makita yan na nila nga do kasako sa imo muna pag-penetrate dahil nila. So aware lang ta nakita ni nila nga sa kuhay gid bala lalo na kung agang-aga pa, so magsako damo gabakal muna kaysa may mga bag padigani ang ginasalisiyan nila ang bag sang kwarta kadamo na diya sang incident nga nakalatabo nga muna nakasabit lang sa ilang tubang ang bag nila dugay-dugay nadula na. So thousand of money nga naara sila nga bag masalisiyan sila. So mo na bala nga sa ako lang yung advice, no, sa aton maning syudad ang aton balang mga security, no, timiara man ta sa adlaw kag sa gabi nga mga security, mga puso guard. So aware man ta na sa about that, no, not only nga dra lang kita mag-standby maggrupo-grupo, dapat may mga assignment nga kung diin sila na-assign kag ko in case nga may mga incident dali sila makapenetrate bala sa mga mo ang mga incident. Yes, kabalo ko
Kabalo ko Sir Joe, damo gyud sa mga monitor ha nga mga vendors dara sa Libertad Public Market na, makabuli gid na. Imo sa nga panugyang kagabay pa no nga hindi na di madugangan pa ang mabiktima sang peke nga kwarta no.